Health Office ang nagapangabay sa 24 ka mga close contact ni COVID-19 patient number 18, 19, kag 21 nga estrikto nga pagasundo ng home quarantine protocols. Naka-lockdown naman sa karon ang mga purok sa 3 ka barangay kung sa diin nagapuyo ang mga pasyente. Samtang punong barangay sang Handumanan ang nagapasalig naman nga estrikto ang ila pagbantay sa kay patient number 21 nga karon naka-home quarantine. Detalye sa report ni Marcian Muico. Ang 52 anyos nga iloy nga COVID-19 patient number 21 sang syudad ang wala naging dalabalik sa quarantine facility kung sa din iya natapos ang 14-day quarantine. Sang may baluan nga nagpositibo siya sa balatian, ginpakamaayong nga i-quarantine na lang ang pasyente sa iya puluyan sa barangay Numanan. Siya ang wala naman karon sang sintomas sang COVID-19 pero tuman ang kahangawa sang iya mga kaingod kag sang mga pumuluyo sang barangay. Kulban eh, ang bata ko gani nga mobra, wala ka mobra kasi nadamo na na sa lamuhay ang mga pumuluyo din nga sakay sa salakyan la. Wala gani sila ka duty, kay nadlock sila. So, masubong mas lalo, nagit kami nagigpit sa ngamong kaugilingon. Eh, bawat isa sa amon, diriya nagahalong, nagijay. Kaya tinakaw na bala namon nga may positive na diriya. Kulbaan man kami, mas ipano pa. Ginpahayag naman ni Punong Barangay Ricardo Danoy nga wala sang dapat ikabalaka ang pumuluyo bangod hindi matuod ang nagrapta nga istorya nga naglagaw pa sa barangay ang pamilya sang pasyente. Napamangkot kayo naman ang kuhanti. Way, masaya kagawa. Pag, aling pag-abot nila, way kagawa. Wala, ginigali. Way kagawa. Istorya lang na galing lagaw. Istorya lang na lagaw. Kay sila mismo, nagambagi dyan sa sikirat mo. Kay duwan lang ito sila nabilin. Ma-quarantine sila. Pito tub-tub 8 ka mga persona ang gin-contact trace ang City Health Office nga naka-istorya kag nakaupod ni patient number 21. Sila ang ginabisuhan na nga mag-home quarantine. May 12 man ka mga persona nga close contact ni patient number 19 sa Barangay Alis nga karon ginapa-home quarantine naman. Wala na ginkuhaan pa sang swab sample ang mga close contact ni patient 19 kag 21 bangod sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sang Bacolod IATF, natapos na sa mga pasyente ang ilang 14-day quarantine. Ila lang ginapangabay ang istrikto nga pagsunod sa 14-day home quarantine protocol kag kun may magbatsag sang sintomas amo na lang kuan sang swab test ang mga close contacts. Na amo ni ma-activate nato na aton dinner. Kun igo pang nato na bisa facility base ma-overwhelm ang facility ta way natabutangan sang facilities ta. And it will be a time siguro na nga everybody will be starting to help na. That is, mga mamuyong man sila sa balay when they know nga they came home from a travel. Para nga sila man mismo makabantay sa ilang mga kaugalingon. Nakuhaan naman sang swab test ang 14 ka close contact ni patient number 18 sa Barangay Bata. Sila ang ginabisuhan man nga istrikto nga sundo ng home quarantine procedures. May mga naka-lockdown na si karon nga mga purok sa Barangay Bata, Alihis kag Handumanan kun sa diin nagapuyo si patient number 18, 19 kag 21. Samtang kahapon, may nagalapta nga mensahe sa social media nga kuno may mga empleyado sang SM City Bacolod ang nagpositibo sa rapid testing pero nagpagwa man ang sang official statement ang tagdumalaan sang mall nga sila ang nagpatigayon sang antibody rapid testing sa ilang mga empleyado pero wala sila makabaton sang report gikan sa DOH o kun sa LGU nga may nagpositibo sa ilang mga empleyado o kun tenant. Ang DOH lang kag ang lokal nga pangluan sang Bacolod amo makarelease ang official results sang mga nagpositibo sa COVID-19. Marcian Muico, EBS-CBN News.